Ang pagtuon subong, ang semanal nga pagbusisa, pagbusisi, pag-review, pagtuon, pagasaghaw o kon pagpanginas ang aton leksyon sa sini nga semana. Kagini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa sini nga tion pasalamat kita mga kauturan nga ang ako nupod subong wala sang liwan ang aton chairman sang Media Ministry Department diri sa CPAC Church, si Pastor GC J. Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw sa tanan nga mga kabyanan nga nagapadayon gid sa pagsunod sining matahom naton nga programa. Kakabay nga ang Ginoo magapakamaayo sa inyo kag sa aton tanan samtang kita sugod naman sa aton pagtuon sining nga semana, Pastor. Yes. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa sining aton programa ang pagtuon subong. Pastor, hindi ginaton kalimtan ang pagpasalamat sa aton mga tao sa likod sa aton kamera, si Engineer Linatan, si Sir Ayan Banjola, si Sir Elberry Tapaya, kag bisan pa si Stephanie Lorieso nga ara nagahatag gid sa iya suporta sa aton. Kag aton man, Pastor, ginapasalamatan ang aton mga sponsors kag aton mga supporters sa aton media ministry. Hindi ini magkapadayon kung hindi ni sila nagahatag. Gani nalipay sila, Pastor, nga every week ma-review, makapamati sila, makatuon sila. And then on the other side, nagahatag sila sa mga ginagmay lang. Kag-iba nagahatag man sang iba dinalag ko. That's why this week we have received a lot of support. Hindi lang natin i-mentionar ang ilang ngalan kay hindi sila gusto i-mentionar. Pero at least may duwa na taka-kamera. Kag eventually may katatlo na taka-kamera nga at least magamit naton sa aton gid nga studio nga aton palaboton. Madamo gid nga salamat mga kabyanan sa inyong padayon nga pagsuporta. Amon gid tinagipusoon nga pagpasalamat sa inyong kaalwan kag financial kag inyong mga pangamuyo. Yes. Nga pinaagi sa inyong tinagipusoon nga pagsuporta nangin padayon nga nagmadinaogo ng aton bulahaton. Himaya sa ngalan sa ginabasar. Bagong tuig, Pastor. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. So, ari na kita, Pastor, sa bago naton nga leksyon. Apang sa hindi pa, ato na anay tamo yun ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira sa aton kaiping probinsya sa Negros Oriental, aton mga kauturan sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, kag aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa may General Santos City, sa South Cotabato, North Cotabato, sa Sarangani Province, Sultan Kudarat, kag sa Coronadal City, kabisan pa sa Maguindanao. Aton man mga kauturan, Pastor, sa Masbate, sa Palawan, sa Romblon, kag bisan pa sa Mindoro, aton mga kauturan. Nga mga Ilonggo speaking nga nagkalipay kag nag-text sa aton, Pastor, salamat gid sang review nga inyo himo kada semana. Isa ini kadakong inspirasyon, Pastor, no, sa paghimo naton sini nga bulahaton sa paghibalo nga madamo sa mga katawhan ang nagasunod kag napakamaayo sini nga programa. Pastor, wala gid kita sa dako nga panahon kay we are trying to set at least 30 minutes lang gid ang aton nga review. Kag damo sa nagapasalamat nga hindi malawig ang aton review. Ngara lang kita sa sulod sang 30 minutos kag ang aton ginakuha ang mga major points lang. Kay amo man na ang Sabbath school naton. Sa Sabbath school naton sa kada Sabado, 30 minutos lang aton lesson review. O at least in one or another makabulig kita sa aton mga kauturan nga hindi lang sila magpungko, magpamati, magpatuyo ka magpauli ang natawag nga pipi. Kundi may ara man sila nga i-contribute. Okay, so without much ado, Pastor, bagong tuig, bagong leksyon naton, aton tunan mga kauturan aton leksyon. Aton leksyon subong ang libro sang Revelation sa Ilonggo Bugna. Sa Cebuano Pinadayag, sa Tagalog Apokalipsis. So amo na yung aton leksyon nga tun-an sa bilog nga quarter. Okay? Kagari na kita sa leksyon 1. Apang sa hindi pa kita magtalakay mga kauturan kag magkadtugid sa aton kaundan sa aton leksyon. Aton na naibasahon, Pastor, ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Pinadayag o Bugna 1 versikulo 3.
Sa hindi pa kita makabasa sini Yes. Pastor, ako nibitaron kamo sa Pangamuyo. pangamuyo. Diyos namon nga balaan, isa kadako nga kalipay karon ining panahon liwat sa pagtuon sa imong pulong, bugay kami sa kinaalam, kag paghangop, kag imong presensya magagtoy-toy sa amon, samtang kami magabutang sa among panghunahuna sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Diri Pastor sa Bugna 1 versikulo 3 akon pagbasahon. Yes, Pastor. Bulahan ang nagabasa sing mabaskog, kag ang mga nagapamati sa mga pulong sang tagna, kag nagabantay sa mga butang nga nasulat sa sini, kay malapit na ang tion. Amen. Ang Diyos magkapakamayo, Pastor, sa aton ng tunan. Aton title sa aton leksyon, ang mayong balita, gikan Sa Patmos. sa Patmos. Nakibalo kita mga kauturan nga si Juan Revelador amo ang nagsulat. John the Revelator. Kag ina siya dito sa panahon sa Patmos. That's why kag dito siya na preso. Na sa iya nga pagkapreso nagguwa ang kung kay Isabela Pastor kana may mga nagareklamo kita nga kasakit, may mga problema kita, may mga challenges gabot sa aton kinabuhi, but on the other side wala lang ta kay balo nga sometimes ini nga mga problema, ini nga mga kasakit are blessings in disguise ang Ginoo. Kay kung wala si Juan gindala dito sa isla sang Patmos, kag dito siya nangin isahanon kag malisod ang iya pagpangabuhi dito, ang iyang pagsinarayo dito, siguro wala ini naghatag ang Ginoo sang iyang mga ginhatag nga mga palaabuton nga mga importante nga mga butang sa kabuhi sang mga iya mga katawan kun wala si John dito sa isla sang Patmos. Yes, Pastor. So kung kaisa Pastor, no, sa aton kinabuhi, may mga bahin bala kung kaisa nga magasiling kita, bawdo, dito ako nabutang sa Patmos, no? Pero isa kadako nga pagpakamaayo sa baylo sini, walay sa payan sang kabudlayan, apang sa likod sini, kun ara lang gali, Pastor, ang Ginoo sa aton, maskin ara pa kita sa Patmos, sa mga kalalisdan, ang Ginoo magabaylo sini nga sitwasyon sa pagpakamaayo. Kaangay sa kay John the Revelator, Pastor, ining Patmos, ano ini ang kahimtang dito? Ano ini ang lugar ining Patmos? Pastor, hindi na akong pasabton. Kanami sa imo punto nga imo ginahatag bago lang gid. Nga sa panahon gani nga kita may problema, daw ginahimo ta ang Patmos nga do amo ang aton idiom, expression nga ara kita sa problema. Pero Pastor, ang punto din nakon nga si John wala nagtuyo nga makadto siya sa Patmos. Isa gina ka punto. Pero tungod sa iyang katutom, amo na nga nadala siya sa Patmos. Mga kauturan amo man na sa aton. Tungod sa aton katutom may mga problema nga abot sa aton. Don't worry. Bisan tuod sa Patmos kita, but blessings will come out of that experience, out of that situation. Lain gali Pastor, no, ang pagsalig sang tao sa Ginoo, maskin ano pa kalisod sang kinabuhi, ang Ginoo gihapon kung nagaubay lang, nagaupod sa atong pagkatutom sa iya, ang kalilisdan maskin pa sa likod sini magadulong sa aton sang kahimayaan sa atubang sa Ginoo. Ang problema nga nagaresulta bala Pastor sa aton katutom. Ang katutom naton hindi ta mag-obra, magtrabaho sa adlaw nga Sabado. Ti may mga problema nga abot. May mga persecution halin sa aton nga mga boss, sa aton mga opisina, sa aton mga kasosyo, sa aton negosyo. May Patmos gaabot sa aton. Grabe nga mga challenges. Pero hindi kita mag too much worry because like John, blessings will come. Good news will come. Ang Ginoo magaupod sa ato maskin pa sa Patmos. Okay, so balita, mayong balita sa Patmos. Yes, Pastor. Ang Book of Revelation, ang sentro gid amo si Jesus Christ. Ang kabuhi ni Jesus, ang iyang kamatayon, ang iyang pagkabanhaw, kag ang iyang buluhaton after he was resurrected, kag nagkayab siya sa langit. Amo gina ang sentro sa aton nga pagtuon sa Book of Revelation. May nagasiling Pastor nga ang bugna kuno nga libro do mabudlay hangpon. Yep. Pero aton tanawon,
ang ngalan niya mismo revelation, pagpadayag. Pagpadayag. But silingon hindi gali ini nga mabudlay hangpon. Yep. Bangod sa imong ginhambal, si Kristo ang sentro sini, kag si Kristo amo ang nagapadayag sini nga mga tinago. Yeah. Kag aton ini nga pagatun-an magadulong sa aton sang kinaalam sa paghangop sang mga tinago nga ginapadayag sang Ginoo. Yes. Ang aton leksyon, Pastor, sa sining lesson 1 is paano naton tun-an ang libro sang bugna. Kay di amo na sa imo ginhambal kadamo sang naga problema amo na hindi na sila magbasa. Kay siling nila hindi nato na maintindihan ang ano. Pero Pastor, tuod man sa tawhanon lang pagkapangunaw na it is very hard. Oo. Nga tun-an ng libro. But when we are in Christ, na amo na gani nga si Juan sang dito sa Patmos, siling niya in the Lord's Day. It was on the Lord's Day. Ang punto ko man nga kung ara lang kita sa Ginoo, kag kun ang adlaw sang Ginoo ara sa aton, hindi imposible ang masulhay. Kag hindi imposible ang pagtuon sang bugna nga libro. Okay. How to study the book of Revelation. Gadto kita, Pastor, sa aton nga Sunday nga leksyon. Okay. Ang title sang book, Revelation. Sa Tagalog, Apocalypse. Sa Cebuano, Pinadayag. Okay. Sa English, Revelation. Sa Ilonggo, Bugna. Yes. Ano, Pastor? Nga gintawag din siya reveal o revelation. Mga kauturan, kung atong pagkatalupang doon ining sinulatan sa bugna, atong makitaan nga kalabanan sini mga simbolo, Pastor, yes. No? Mga simbolo nga kung kaisa makasiling kita nga daw mabudlay ini hangpon. Apang atong talalupang doon nga ang Ginoo mismo nagpadayag sini nga mga tinago para sa atong paghangop. Yep. So, may ara kita nga talalupang doon sini Pastor na hanungod sining mga simbolo. Kiti kalabanan sining sinulatan sa bugna, mga simbolo. Yep. Apang aton pagkatalupang doon nga, hindi ini siya mangin mabudlay paghangpon, bangod ang Ginoo mismo, amo ang magapakita kang magapakilala sang mga tinago, pinaagi siyang pulo nga napadayag sa wala nga kasulatan. Kag kun imo gid, Pastor, nga literal gid ang pangalan sining nga libro. This sa English, kuan siya, The Revelation of Jesus Christ. Pinadayag ni Kristo. Pinadayag ni Kristo, ang bugna ni Kristo. Sa aton nga Ilonggo nga Biblia, ang bugna kay Juan. Amo na ang title dira. But in reality, this is a revelation of Jesus Christ. Ang pagpadayag, ang uncovering, unveiling sa English pa of Jesus Christ. Life, work, death, resurrection. Kagang iyang ministry in heavenly sanctuary. So, buot silingon, Pastor, nga ini nga mga kamaturan, nga yari diri sa libro sang bugna, mga kamaturan ini nga nagikan man sa iban nga mga sinulat sa balaan nga kasulatan, nga sa diin, ini nga simbolo, ara lang nakita man sa mga sinulat sa balaan nga kasulatan sa iban nga bahin sa libro. Kaangay sang bugna, kaangay sang iban nga mga bahin nga sa diin nagatuytoy sa aton sa paghangop sinitanan nga mga tinago kag pinadayag. Pastor, may ara kita 4 ka libro nga ginatawag naton gospel. Ang Mateo, Marcos, Lucas kag Juan. So aton ina ginatawag nga the book of the gospel. Kag ina siya nga 4 ka libro, ang Mateo, Marcos, Lucas kag Juan. Is speaking about the life of Christ. Sa iyang mabdos ni Virgen Maria, pagpangala sa Cebuano pa, pagpanamkon hasta gid na sa pagkapatay ni Kristo. Okay. That is about the life of Christ. Ang bugna is about the life of Christ. So ikalima siya nga kun aton paisipon, ikalima siya among the gospel. But ang diferensya lang sang bugna is about the future work of Christ. Kag ini ang earthly life ni Christ. Ang 4 ka libro, ini naman niya ang bugna is the life of Christ after his incarnation. Kag amo na to sa heavenly sanctuary. So it is all about the life of Christ. Yes. So isa man na sang akon nga natalupangdan sa aton nga
nga leksyon. So nag-mentionar ikaw, Pastor, bahin sa mga palaaboton. Buot ni mo bala hambalon ining libro sang bugna nagasaysay siya nanungod sa mga palaaboton nga mga events, no? Yes. Sining aton kalibutan na ginakabuhian subong ano bala ang mahitabo sini sa palaaboton kag ano ang aton seguridad kunyara kita sa kay Kristo. Kay bisan pa ang aton nga sa bugna 1 chapter 1 halin sa 1 bersikulo 1 hasta gid sa palabuton nagahambal sang mahitabo sa ulihi nga mga adlaw gin pakilala gin reveal gin pakita kung ano ang mahalanabo sa sunod nga mga panahon sa katawhan sang Ginoo in relation of Christ work for the salvation of humankind. So diri naton makitaan mga kaabyanan no kung ano ang Dios nagaalay gid sa aton sa aton kinabuhi maskin pag ginatagaan niya kita sang palaabuton nga ihibalo agud kita, Pastor, makapangaman kag agud kita masangkapan ilabi na sa pagsugata sa iya sa iyang pagpaabot. Kay sa Monday naton nga leksyon, Pastor, the purpose of the book. Oo. So ang purpose kini ang main purpose of the book is to show future events. Ang aton palaabuton. Kag may duwa ka mga practical purposes. The general purpose of the book of Revelation is to show future events. Ang may tabo. Kag ang duwa ka mga practical purposes is to teach us how to live today. Nga kung ano naton pagpreparar kag pagkabuhi karon. Kag ang ikadua is to prepare us for the future. So that's really the core of kung ano gid ang katuyuan sing paghatag sang Ginoo sang mga ginpakita iya sa kay Juan dito sa isla sang Patmos. So wala sa payan, Pastor, makita naton diri sining libro ang mga panagnaanon. Yes. No? Madamo sa mga panagnaanon kaangay sang libro ni Daniel. No? Kag sining bugna nga sa diin maghatag sa aton sang abansing ihibalo. Kay kun may ara kitang abansing ihibalo, Pastor, mas nami gid kay makapangaman kita. Makaaman kita sudo ano bala nga gugma sang Dios nga maskin pa sa sining kahimtang sa Patmos si Juan Revelador apang ang Ginoo gid naggiya kag naghatag sa iya sa mga pananawon hindi lamang para sa iya comfort sa iya nga encouragement kundi tubtuban sa aton nga nagaagi man kung kaisa sining mga kabudlayan, uncertainties sa aton kinabuhi. Sometimes kita nagapadayon pag-alagad sa matutong sa aton Ginoo. Kanami isang aton Ginoo, Pastor. Gintagaan kita niya sang kaluwasan nga wala bayad. Iya pa kita nga tudluan ko nanong aton dapat. May kung sa kan pala may coach na to. Siya ang nagatudlo sa aton ano ang sunod nimo nga aksyon, anong sunod nimo nga buhaton. Daw ginapamper kita sa Ginoo, no? Una minsan nagabusar man kita kung kaisa. Yes. Sa Tuesday, Pastor, symbolic language of the book of Revelation. Ang general role, Pastor, sang aton pagtuon sa Biblia is symbolical. Pero it is not 100% symbolical kung magtuon kita sa Biblia. But the general rule of studying the book of Revelation is symbolic. But masilingon, Pastor, nga ang pagtuon naton sa bugna dapat interpretaron naton siya nga simbolo magluwas kung mapamatudan nga literal. Nga literal. Okay. Ti pareho bala sa Daniel, si Nabucodonosor, si Daniel to aton anina nga si Nabucodonosor nagdamgo. Sang isa kadako nga larawan. Those are symbolical. Nga bulawan, pilak, bronze kag salsalon. Nan. Ti bisan mismo si Nabucodonosor nga nagdamgo sito wala nakahinsindi, wala nakahangop. Only until nga si Daniel amo ang nag-explicar sa iya. Nanti amo man ang kay ang Daniel and Revelation magutod gini sila, mag-asawahin sila kung aton they are couples, they are husband and wife, they are sister and brother kung ano man ang aton nga paghambal sina. But at least hindi mo masiparar ang revelation sa Daniel. Ang Daniel hindi mo makuha kung lainon mo siya sa Revelation. So dapat gali pa so may paghalong kita sa pagtuon sa libro sang bugna. Kami ara mga katawhan nga ginamixla nila ining symbolic kag ining literal
sa bagay nga ang isa kapahina himuon nila nga simbolik, ang isa himuon nga literal, tido hindi nagkakaangot. Hindi nagkaangot. So talalapang doon kagaton pagbantayan sa maayo nga wala kita sa ginatawag nila pastor nga private interpretation. Kundi kung ano man ang aton nga ginatunan, simbolo ina siya aton talupang doon nga kon aton nga mga hatagan sa kahulugan hindi magikan sa aton kaugalingon nga kahulugan, kundi nga halin man mismo sa bala nga kasulatan kung ano ang kahulugan sina mga simbolo nga ginapadayag sa libro sang bugna. May isa pagid pamangkot pastor nga ang symbolic. Nga ang hindi na lang gid na i-direktahon sang Ginoo nga amo na bala. Daw para bala si hiligay non bala nga hindi ka na magpamidritsuhan, hindi ka na lang magpaminsar o prangkahanay na lang. Nga ang medyo may mga tago-tagoon pa. Nga kon isa nga nakita pastor nga gusto sang Ginoo nga magtuon kita sa iyong mga pulong daw may mga excitement bala. Oo, daw may mga kahalawat-hawat bala. Kay tan-aw sa TV kung isa magsiling da to be continued suspense. So, isa man na sang akon nga na talupangdan kung paano kita magbasa sa Biblia. That's why ang libro, ang bugna, may ara siyang kahalawat-hawat. For us to really study deeper. Kay kung ihatag naman in a silver platter nga wala ka na magunaw-na, hindi ka na magamit sa imong utok, daw wala man ka damil-damil kung sa ilonggo pa. Oo, nan. Tiyan mo man na sa isa sa aton nga ni mga asawa, sa aton mga nobya, sa aton mga nobyo, nami gid man kung may mga exciting gamay nga makahatag sang gamay nga mga mga color sa aton kabuhi. So ang Ginoo nagahatag man sang yabi. Yes. Wala sa pa yan sining simbolo, ang Dios nagaprovide sang yabi para sa pag-unlock sining libro sang bugna. Aside sang excitement pastor nga aton makuha sa pagtuon sa Biblia. Ang isa man nga gusto sang Ginoo nga gamiton tang aton utok. We will study the Bible intelligently. Hindi lang kay basahon ta muna na dayon na everything is there already. Kay do wala man kadamil. So at least when we study the book of Revelation and the Bible as a whole, we will be using our intelligence. Kay ginhatag na sang Ginoo sa aton for us to enjoy and to use it for His glory and purpose. Yes. Okay. Yes, kadto kita pastor sa Wednesday natong election. The Godhead. Ari di pastor ang threeness, ang katatlo ka mga persona sang Ginoo. You see, dira sa Revelation, makita naton ang tatlo ka persona. That's why kadamo sang question gapati kamo. Kay may iban nga mga religion pastor nga way gapati sang tatlo ka persona. So the book of Revelation is introducing to us the three persons of the Godhead. So dire nagapakilala sa aton pastor nga ang kinaaya sing Ginoo suno sa iyang pinadayag sa kay Juan Revelador. Yes. Nagapakilala gid sang ining pagkatatlo nga persona sang Ginoo. Okay. Na kay pinagi sa greetings dra pastor bala sa grace and peace to you na ginagamit man ni Pablo pastor. Na ti subong gingamit man ni Juan kay ini ang aton libro sang Revelation isulat ini pakadto sa 7 churches sa sunod nga semana muna ang mga leksyon nga aton tunan. Okay, so ang isa lang di ka importante sa aton Miyerkules nga leksyon nga gin-introduce ang tatlo ka persona sang pagka-Dios. Ang Amay, ang amo siya, who is and who is and who is and who was and who is to come. Amo man na siya dito sa may Exodus nga namangkot si Moses, sino ginangalan mo Ginoo? Ting sabat siya I am that I am. Amo man na. Okay, and then ang balaan nga espiritu simbolo sang 7. Kay ang 7 pastor sa mga Hudiyo is a perfect number. It is a number of fullness bala. Pagkahimpit sa aton Ginoo. Sa Chinese yang ilan number nami ang number gidya 888. 8 kay siling nila ang tanan nga number kun imo isulat ang ending padalom para sang 1 dalom. 2 na
ang 3 padalom, ang 4 padalom. It's only number 8 nga ang imo nga pag-stroke is going up. So that's why mga Chinese ila ginaya, that's why may department store kita di sa Bacolod nga 888. Nan. Dayon ang plate number nga 8, grabe gina mahal-mahal na ya sa Chinese ya. Ginabakal gina nila nga plate number, personalized number gina nila ang 8. But in sa Hudiyo ang 7. Perfect. That's why 7 days, 7 lampstand. We will be able to come across a lot of 7 diri sa libro sang Revelation. bugna. Yes, So amo ini ang simbolo sang kahimpitan, sa pastor. kahimpitan. Okay. So that's the Holy Spirit, and then the faithful witness, it mentioned about the firstborn, it's about Jesus. So you see, I am that I am, that is the Father. And then the 7 candlesticks emphasizes on the representation of the Holy Spirit, and then the faithful witness nga nabasa dira nga phrase dira nga ginhambal ni Juan is about Jesus Christ. Okay? So that's our major lesson sa aton nga Wednesday. Pastor, gamay na lang aton nga nabilin ang keynote sang Book of Revelation. Ano gini ang key? Ano gini siya ang sentro gid sa Book of Revelation? Kung aton pagatunan mga kaabyanan, mga kautoran ining libro sang bugna, nagasaysa sa aton nga ang liabi kag ang sentro sini nga pagtuon amo ang aton pagtuo sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Yes. Kay diri aton makitaan kung paano bala nagakahitabo sa ning kalibutan nga aton presente ginakabuhian, ano magakahitabo sa kalibutan sa aton palaboton, kag ano ang aton himuon agud maaman kita sa pagbalik sang aton Ginoo. Yes. So pinaagi sini magyahan kita, masangkapan kita, kag mahatagan kita sang nagakasinanto nga mga bagay nga aton pag-aamanon, agud to kita maaman gid sa pagbalik sang aton Ginoo. Yeah. Pastor, that's correct. You see, sa atong ginambal kay nang ang Book of Revelation na bugna, ang sentro gid si Jesus. Ang iyang pagkatawo, ang iyang binuhatan, ang iyang kamatayon, ang iyang pagkabanaw, kag ang iyang pagbalik. You see, ang Book of Revelation, ang culmination, Pastor, ang conclusion is the literal coming of Christ. So subong anong ginahimo niya na ang iyang ang importante gid, ang key, ang pinaka-importante gid nga yabi sining aton nga pagtuon sa Revelation is the literal second coming of Jesus Christ. Amo ini pastor nga talalupang dun ining aton nga teksto nga ginbasa kay na sa pagsugod nga walay sapayan nga kinagatuon kita, walay sapayan nga nagapamati kita, pero labaw sa tanan mas bilidhon ang nagabantay kita sa mga pulong sa Ginoo. Kay bangod ini nga mga pulong nga aton pagabantayan amo ang mag-aaman sa aton sa pagbalik sa Ginoo. So katahon pastor sang aton nga introduction pa lang ini sa aton pagtuon sa libro sang bugna. Well, that's why excited So, ka nga hawat-hawat kita nga magtuon pagid sang dugang, because we will be more informed and be more ready for Christ coming sa aton pagpadayon sa aton na pagtuon. Yes, Pastor. Wala na kita sang panahon. Last word, Pastor. Yes. Aton talapang doon mga kabyanan nga ang libro sang bugna isa ka ginbugay sa Ginoo para sa aton kaayuhan, para sa pagsangkap sa aton walay sapayan sa mga kalisod, kabudlayan, patmos naton, mga dalaogon sa aton kinabuhi. Apang si Ginoong Hesus sentro sang atong kinabuhi, mangin may pakidait kag may mangin kalipay kita walay sapayan sa mga kabudlayan nga aton ginaagihan kaangay sa kay Juan Revelador, pastor, no? So Yes. sali kita sa Ginoo mga abyan, mga kauturan, bangod kung yara kita sa kay Kristo, mayara kitang seguridad, mayara kitang paglaom, mayara kitang kalipay kag kalinong walay sapayan sa likod sa mga kasubo kag mga dalaogon sa kinabuhi. Amen. Yes. Ang word nga amen, Pastor, amo na ang last word sa Book of Revelation. Kag last word man na sa the whole book, the whole Bible. Ang amen is confirmation. Yes. Ang amen is another, ang synonym sina is even so. Oo. Sa Ilonggo, kabay pa. Yes. So, mga katuran, kabay pa. Ang aton leksyon, kabay pa. Nga ining aton matun-an sa sulod
sang isa ka trimestre makahatag sa aton sa dugang nga kadasig sa pag-alagad sa Ginoo. Nga bisan ano ang mahitabo sa aton, ano man maagyanta sa mga panahon sa persecution, panahon sa kalilisdan, as long as we are in Jesus Christ, we have all the assurance that when He comes, we will have life eternal. Amen. Yes. Magaduko kita mga kauturan sang aton ulo sa pagpangamuyo. Langit no namon nga Amay, salamat gid nga imo kami gintagaan sining introduction pasiuna sa amon nga pagtuon sang libro sang bugna sa English Revelation. Kabay pa Ginoo nga amon madakpan ang manami nga mga punto nga makahatag sa amon sing dugang nga kaligon sa pag-alagad sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ini amon ginapasalamatan. Amen.